Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Polo Red Intense for Men. No? Iyan siya ni Ralph Lauren. Okay. Sing nagliga nagstorya ta sing Polo Red. Iniya intense ni siya nga version. No, mas kusog ni siya. Imagine na ini. Te, halin lang kamo sa Baguio, nagpabukid pa kamo, nagkagto kamo sa Banawi Rice Terraces. Na, tapos, pagkabugtaw mo, na, tugnaw liwat sa gwa, tapos, naligo ka, tapos kinsuksok mo ni nga pahamot nang himos ka na naog ka, tapos makaon ka mo liwat sing inyo nga mga amigo, nasimutan kanila kagambala. Ay ano na, do parehas mo na sing una, pero lain ni siya, mas tamis ni siya. Oo, mas tamis ni siya, kag mas init ni siya, kag may kape man siya gyapon, amo na mapukaw ang inyo nga mga amigo. Te, dali, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have cranberry, blood grapefruit, lemon, kag saffron, no? Kinalain ang iya nga grapefruit, blood grapefruit na mas tamis. Tapos ang saffron, ara na sa top notes, no? Mas simutan mo gid. For the mid, we have coffee, ginger, lavender, kag sage. Bao, may ginger siya, kag lavender. Amo nang kinalain. May kape siya gyapon. Kag for the base, we have amber, leather, kag red cedar. Na ang kinalain, may leather siya, no? Paha, kasinturon na nga hamot. Tapos, may red cedar siya ng kahoy, pero mas kusog ang amber, gainit gidya. Na ang angay nga temperatura nga suksukon ni siya ay between 4 degrees Celsius to 16 degrees Celsius o kon 40 degrees Fahrenheit to 60 degrees Fahrenheit. Na, kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may mga iban pa kamo nga pahamot nga luyag, istorya sa akon, pabalaan nyo lang ko sa comment section. Sa daso naman. Bye-bye!